Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginaprubahan na sa Department of Health ang vaccination plan sa syudad sa Bacolod. Pero diutay sa gihapon ang luyag magpabakuna suno sa Bacolod Emergency Operations Center. Mareport si Martigo. Ginahulat na lamang karon sang syudad sang Bacolod ang pag-abot sa mga bakuna para sa COVID-19. Ini matapos nga ginaprubahan na sang Department of Health ang vaccination plan sang Bacolod suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Nakabutang sa vaccination plan ang mga tika nga paghimuon sang syudad humalin sa pagtransport kag pagbaton sa mga bakuna tubtob sa pagbulong sa mga side effects sini kun mayara gidman. Karon nga plastado na ang tanan, ginahulat na lamang sang syudad ang 650,000 doses ang bakuna nga damlag pag in-order sini gikan sa AstraZeneca nga ginapaabot sa third quarter sang tuig. It actually included the whole process ng COVID vaccination. Alin sa sa mga preparations, pre-vaccination stage or pre-registration stage, tapos registration, actual vaccination, post-vaccination, hasta ang mga disinfection sa ulihin and monitoring. So, kumpleto na siya. It's the whole process. Ang kulang ka na lang dito actually sa actual implementation, sa actual vaccination, ng actual arrival of the vaccine. Ginako ni Ang nga hindi patuman kadamo sa karon ang nagaparehistro sa mga barangay para magpabakuna. Kalabanan sa mga nagpabutyag nga magpabakuna amo ang mga yara sa subdivision, pero madamo sa gihapon sang mga pumuluyo nga yara sa mga purok ang hindi pa handa nga magpabakuna. Amo kun nga apadayon sa gihapon ang public information kag education campaign sang syudad para mapahangop sa mga pumuluyo ang benepisyo sa pagpabakuna. We have to be candid, hindi pagid encouraging ang numbers of registrations nga nagabalik sa aton from the barangays. Ang observation ka, for example, no, sa Takuling, wala kita masyado problema sa mga subdivisions. Kaya daw sila pagani ang nagakadtog dyan sa barangay, reklamo nga, wala pa kami din nalabutan niya, saan pa kami din tagaan registration form. Ang problema lang gid ang sa grassroots gid. Sa purok, sa mga purok. Sa mga purok, okay, may hesitancy pa sila. Hesitant pa sila. Kag may wait and see attitude pa. Ginlunsar sa Bacolod EOC sini nga semana ang daily vaccine update kung sa diin may gina-interview sila nga espesyalista nga doktor kada adlaw para magpaathag sang tanan nga mga palamangkutanon sang pumuluyo tuhoy sa vaccine. Ang virtual interview ang makitaan sa official social media page sang Bacolod City Public Information Office. Padayon man ang training sa mga barangay representatives kag health emergency response team members para sila mismong makabulig sa pagpahangop sa mga purok sang bentaha sang pagpabakuna sa COVID-19. Martigo para sa Digicast Negros.